Himuan naman ninyo ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga Connect the Dots. Sa sini nga buluhaton, iangot ang numero halin sa isa hasta sa duha ka napulo. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, napulo. Isa ka napulo kag isa, isa ka napulo kag duha, isa ka napulo kag tatlo, isa ka napulo kag apat, isa ka napulo kag lima, isa ka napulo kag anom, isa ka napulo kag pito, isa ka napulo kag walo, isa ka napulo kag siyam, duha ka napulo. Duagan ang laragway gamit ang imo na nanian nga duag.